Sa number 9, inventor nga taga Bacolod ang recipient sang DOST MIRDC Legacy Trophy Award. Ang paghimo sang pandayan nga sarang magamit sa mga mangunguma sa pagkaayos ng ila nga mga tools kag equipment kag ang pag-training sa ila kung paano inigamiton ang isa lamang sa mga rason sa pagpili sa Department of Science and Technology Metals Industry Research and Development Center o kung DOST MIRDC sa founders ng RU Foundry and Machine Shop na si Ramon Uy Sr. bilang recipient sang ilang Legacy Trophy Award. Dugang pa sang ahensya nga ang amo nga mga equipment nga ginahimo sang iya kumpanya ang nakapahapos ng kabuhi sang mangunguma nakabulig sa ila para hindi magastos ang dako kag nakahatag sang dugang nga trabaho kag ihibalo sa ila. Sino pa sa DOST MIRDC, hindi lang sa Negros naggamit ang iya nga mga inubrahan, kundi sa iban pa nga parte sang Pilipinas. Sa likod sa nga sini nga mga gamit sa pagpanguma, gin-highlight sang ahensya nga ang pagdugang sa ihibalo sa iban nga tawo para mag-uswag ang ilang mga pangabuhi. Ang isa sa mga dako nga impact nga gindala sang kumpanya ni Uy. Gani siya ang ginpili nga mangin recipient sang Legacy Trophy Award. Ginbato ni Uy ang award upod ang iya pamilya sa nagligad nga Biyernes sa awards night sa Metro Manila. Bilang sabat, iya ginsiling nga isa kadako nga dungog para sa iya ang among award kay ang ila ginpangabuglayan ang nakabulig paayo sa pangabuhi sang iban nga tawo.